Kawayan Municipal Mayor John Ray Tabuhara. Mayor, mayang gabi. Action Marlon, may yung... Yes, salamat gid Mayor. Una gid Mayor, check ko lang kung ano sa bang sitwasyon sa Banwasang Kawayan kung halit sa ding dry spill dala sa El Nino Phenomenon ang ato sa ding paghambalan, mga pila ng mayor ka barangay apektado na subong. So far, ang nasabit na Action Marlon at Friday, may ara kita po Aha. Mayor, dalagi sira matawag kami liwat kay medyo daw gaw turuto ng linya so anyway. Hello. Mayor kay daw okay na. Yes, okay na Mayor. You were saying kay na mga pila ka barangay na apektado. Ara subong sa 14 ka barangay sa Action Marlon Okay. ara mga 127 ka farmers. Okay, 14 barangays, 127 ka farmers, no? Ang Kawayan Mayor, mga pila gani kabilog ka barangay na subong. Kawayan. Ang aton ara sa 25 ka barangay. 25. So do katunga igdali sa barangay apektado sa bang dry spell, no? Oh. Now, Mostly Action Marlon ang aton dire sa Kawayan, mostly are rain-fed mga talamnan. So kung may mga irrigations man jutay. Kaya do mo na nga nakita na mo nga dako-dako ang igo, especially nga ginpa-assess ko sa Municipal Agriculture Office. Mayor, kung magsigi-sige ning halit nga ginatuga sa ring puwerte nga kainiton, anong plano sang Banwa, Mayor? Pwede ihan nga maka-deklarar ka mo sang state of calamity? Action Marlon, actually, nag-meeting ko sang Wibes sa Disaster Council. Isa man na sa mga gina-consider abis ang Banwa. Ang state of calamity nga pagdeklarar. Pero gina-pasure nato no kung sa Disaster Council kung up to what extent or may level bala before kita mag-declare sang state of calamity. Now, kung hindi man kita ka-declare sang state of calamity, ang Banwa preparado man, may budget, may certain budget man kita. Pag isa man sa consideration aside sa declaration sang state of calamity, may alternative nga mahatag sang in terms of livelihood, food assistance or any financial assistance sa mga farmers. Mayor, ang mga pananom dira ano man dependent lang sa ulan or mayara man na ginakuhaan supply sa tubig halin sa irigasyon? Yes, ang nahambal ko kanina, mostly sa mga talamnan diri are rain-fed, no? Sa lang may ulan. And then may mga irrigations kita, may ara through limited. Now, may mga irrigations man gani nga apektado, may mga gagmay nga irrigations nga apektado abisang sobra ka init. May directive ni marching order naman tanga this Monday. Alibuton inang may mga irrigations, especially ang may mga pumps. Kung gatrabaho pa bala or wala na. So may guba. Basta in assistance nga mahatag sang Banwa para sa mga farmers ihatag ta. Okay. Nagligad nga adlaw Mayor si Governor Lacson sa amo sa ding interview diri sa may Capitol. Nagpalayag siya nga ang DA Region 6, no? Nagpamano siya ang DA Region 6 nga ginatun-an ang pagpatigayon sang cloud seeding operations. Sa imo Mayor, pabor ka man sa sining nga cloud seeding operation? Yes, kung ako pamangkuton, mas mapabor kay makabatsag ulan galing iti ang cloud seeding. Hindi gid man kisay, hindi man siguro nagitupa gid mo. Yes, correct. For example, sang do ka-limited lang sang area nga matupan sang ulan. Like for example, sang Friday nag-ulan gihapon. But the pilang 2 hours subong sige man init. So do wala siya katandog sang mga pananumta nga mabuhi gidayon na. Amo na gani Mayor kay naginhambal ko bala nga kundi diri sa aton sa Negros Occidental naglililigag nga mga tinuig to may cloud seeding operations to ginpatigayon. Pero may time to Mayor nga ang artificial nga ulan way magtupa sa pananom kundi
dito na to pa sa baybayon. Yes. Oo. So do hindi So, mo na di mo na- masiguro? Oo. Oh, di mo masiguro ang area nga dira gyud siya magtupa. Correct. Aha. Oo. Ano pa, Mayor, may ginatuwag nga insurance, no? Ang mga mangunguma dira, Mayor, insured ba na sila? Pareho abisang insurance nga ginatanyag sa provincial government. Ano duwang ko ang Philippine Crop Insurance Corporation. Aha. Yes, actually last week sige man sa bulig ni Governor Lacson, Aha. nag-release man kita sang crop insurance. Aha. But Action Marlon, hindi tanan nga mga farmers may nakapa-insured sa ila pananom, Aha. especially ni mga gagmay nga mangunguma. Mhm. So isa man na nga kumbaga nakita kung ma-prioridad man sila kay any assistance or financial assistance wala na sila yan naging baton. Aha. So willing gid ya magbulig sila ang Banwa, Mayor, yan, no? Sa sila mga magagmay nga mga mangunguma. Yes, oo. Kay diri sa amon ang pangabuhian di iyang bulkan na gid panguma sa pangis Aha. sa season ng isda sa ang tawag sana sa mga chitsa kumbaga do ari di ang isda. Aha. Pero sa panguma naman, well, apektado sa dry spill. Mhm. Amo na nga kami nga mga municipal officials nag-meeting kung ano dapat kung according sa pag-asa maglagot kami sa may sakit-sakit gini dako pag gini nga damage ang idulot niya. Do amo nang ginasiling, Mayor, nga peak, no? Peak sang El Nino ang bulan sa Mayo. Anyway, sa mga farmers, Mayor, sa Kawayan, anong imo sila mapanugyan sa ila? Laban na nga daw nagasingki, nagid subong ang kainiton, Mayor. Okay, so sa mga umuma sa Banwa sang Kawayan, ang inyong municipal officials, mayor ninyo, upo sa Sangguniang Bayan members, wala kaming gitagbabaya, ang OTAN nga Municipal Agriculture Office, subong naga-ongoing ang assessment, kag hindi naton madali-dali, but for sure, ang aton Banwa may mga assistant gid nga igahang sa mga farmers nga dako ang damage nga nahimo sang dry spill. Aha. Mayor John Dorita Buhara, Mayor, thank you so much sa information kag siluwata mayong gabi. Salamat kid. Thank you mga kasamardan. Mayong gabi. Action Firing Line. Municipal Mayor sa Banwa sang Kawayan dari sa Negros Occidental, hulaton tani mag-aksyon kag ang ato sa nga lauman di kabay. Nga hindi rin ko tandi bala magdako ang kahalitan ni sang El Nino phenomenon ari pa kita. Ara pa lang kita sa bulan sang Pebrero. Layo pa ang ginasiling bulan sa Mayo. Nga mo na ang ginakulbaan ta nga pinakapik gid bla, pinakapuwersa gid nga ihanos or pabatsyag sining El Nino phenomenon. Dry spell makaksyon mas may ara pa gid lala sang sa dry spell. Nga tawag nga drought bla. Dry spell, drought.